Bombo Business News. Kabombo ginpatuman epektibo subong aga ang big time oil price hike. Sa gasolina nagsaka sang piso sa kada litro. Sa diesel nagsaka 2 peso sa kada litro. Sa kerosene nagsaka sang 1 peso and 50 centavos sa kada litro. Ini ang ikaduha nga sunod-sunod nga semana sa pagsaka sa presyo sang gasolina. Ikaapat naman nga sunod-sunod nga semana sa may saka sa presyo sa diesel kag kerosene. Una na nga gin-project sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau ang pagsaka sang presyo subong nga semana bangod sang natabo nga tensyon sa Iran nga ginlantaw nga nakaapekto sa supply sang produktong petrolyo. Mahimo man ini maangot sunod sa ahensya sa padayon nga pagluya sang balor sang Philippine peso kontra sa US dollar. Padayon naman nga nagapakigangot ang ahensya sa pribado nga sektor para sa posible nga discounts. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining exchange rate gan base sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Mag-resume ang transaksyon sa bunga aga 59 pesos and 44 centavos baylos ang isa ka US dollar, 7 pesos and 62 centavos baylos ang Hong Kong dollar, 46 pesos and 8 centavos sa Singapore dollar, 15 pesos and 84 centavos sa Saudi Riyal, 68 pesos and 80 centavos baylos ang euro.